Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island Region. Ang amon ni kadulong sa inyo, kagyari natin ng mga top stories of the day. Today is July 23, 2026, Huwebes nga adlaw. Isa patay, 3 pilason sa mahulog ang salakyan niya ginasakyan sa mga empleyado sa pag-ibig. May mga probinsya na naging paidalom sa wind signal number 1 bangod sa bagyo nga Quiapo. Isa pagid kay empleyado sa City Treasurer's Office ginreklamo sa pagpangolekta sang buwis nga wala sang resibo. 4 ka tuig nga bata nalapakan sang bus patay. Kag sa Good Vibes, bisan naabtan sang online classes dala sang pandemic, wala ini makapugong sa isa ka medtech nga mangin rank 3 sa board exams. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, una kita na isa lakat sang panahon kadto kita sa Quiapo update. May pila na ka mga probinsya kagin paidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 bangod sang bagyo. As of 4 p.m., ang tropical depression nga Quiapo ang yara na 640 kilometers sa may east sang Tuguegarao City diri sa may Cagayan. No? May kabaskugon ini nga 45 to 55 kilometers per hour kag nagagyo ini sa northwestward nga direksyon nagapasaka ini. No, may kadasigon ini nga 30 kilometers per hour mas nagdasig-dasig gawa ining bagyo gani pa temprano man ang iya pag-exit sa Philippine Area of Responsibility. May mga probinsya na diri sa may northern area sang Luzon kung 14 tanan ka mga provinces ang paidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 bangod sang nagapalapit nga bagyo, no? Ginapaabot nga Biyernes nga adlaw tabukon sang sining bagyo ang Luzon nga area, no? Sa tabukon sang ang ibabaw nga parte sang extreme northern Luzon amo ang tabukon sang sining bagyo nga si Quiapo. Although wala siya sang direkta nga landfall pero malapit ini sa Cagayan, hindi siya direkta nga maglandfall pero malapit ini diri sa may area sa Cagayan kag Babuyan Islands magaagi ining bagyo nga Quiapo sa Friday. By Saturday ginapaabot nga magagwa ini sa Philippine Area of Responsibility. Although malayo-layo ining agyan sang bagyo pero tandaan nga bangod sang bagyo nga kung maglabot siya diri, higop po niya ining habagat pasaka diri gani ining western nga section. Ang western section sang Pilipinas, which includes Western Visayas sa Negros Island Region, ang maka-eksperyensya sang maulanon nga panahon dala sang hangin nga habagat. So, starting today, Friday, expect natin maulanon ng panahon. Yellow rainfall warning diri sa Negros, tubtub sa badong adlaw. 50 to 100 millimeters sang ulan ang ginapaabot sa Negros, no? Sumugod Friday, tubtub sa badong adlaw. So, kung 50 to 100 millimeters of rain, ginapaabot nga may pagbaha sa mga nanubuan ng kadaan nga mga areas pati na sa mga areas nga malapit sa mga suba. So para sa gyapon sa pag-monitor sa lakat sang panahon kay mahimo pagbago pa ang lakat sang aton nga weather. Sa number 9, proposal sang BTT-MD nga pasakaan ang rate para sa mga running events sa Bacolod City. Ginbalik sang SP kay sala ang proseso. Wala ginbaton sa sanggunian panlungsod sa Bacolod City ang proposal sa Bacolod Transport and Traffic Management Department o BTT-MD bangod sa wala masunod ang eksakto nga proseso. Ginsiling ni Councilor Al Espino, pamuno sa Committee on Laws, Ordinances and Good Government, nga wala sang resolusyon nga ginpagwa ang Bacolod Traffic Authority Council o kung BTAC may angon sa proposal nga pasakaan ang permit fee sa mga running events sa syudad. Pagklaro niya, wala sang otoridad ang BTT-MD nga maghatag sang proposal direkta sa SP. Kinahanglan nga mag-convene anay ang BTAC agud makalabay sang kon makabalay sang resolusyon sa pagluso sang amo nga proposal. Ginapangabay man sang konsihal sa pamunuan sa BTT-MD nga mangin responsable sa pagsunod sa mga proseso sang syudad kag sang SP. Suno kay Espino, ang obra sang BTT-MD ang pagpatuman lamang sa mga traffic kag transport protocol. Nangin kontrobersyal ang pagluso sang BTT-MD sang saka sa sukot sang pagkuha permit sa mga running events sa syudad. Unang agin siling ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga 100 pesos lamang ang permit fee nga ginabayaran sa mga organizer sa syudad nga tuman kabarato. Pabor ang alkalde nga mapasaka
Ang permit fee apang nagapamatok siya sa proposal sa BTTMD nga 100,000 pesos para sa masobra sa 42 kilometer nga event. Siga sa tayaman ang nagaserving nga chairperson sa BITAC. The BTTLD cannot come up with policies on its own. Dapat maagi na siya sa BITAC. So the Bacolod Traffic Authority Council, i-discuss na alay nila if the proposal is valid. Dapat may proseso na siya. But I think confused siguro si BTTLD sa iya role. Sa number 8, ginsugura na sang DSWD ang pag-release ng 2,000 pesos nga bulig pinansyal sa mga ginakabig nga poor kag near poor sa idalom sa programa nga Uplift. Gisiling ni DSWD Director Arwin Razo nga kabahin sa mga pilot areas ang Uplift 2 kon ang Unified Package for Livelihood, Industry, Food and Transport sa Negros Occidental ang Sagay. Talisay kag Hinigaran, pilot areas ang Dumaguete City kag Valle Hermoso sa Negros Oriental. Patag ni Razo, basihan sa pagpili ng beneficiaries ang duta gikan o kunang datos gikan sa community-based monitoring system sa Philippine Statistics Authority. May 160,000 ka mga benepisyaryo sa bilog nga Negros Island Region. Mga 90,000 diri ang gikan sa Negros Occidental. Sila ang magabaton sang tig 2,000 pesos sa sulod sang 6 ka bulan. Suma total, 1.9 billion pesos ang i-release nga pondo. Sa una lamang nga bulan nga mangin manual ang payout. Ang masunod nga mga payout ipaagi sa e-wallet o kung sa existing nga land bank account nila. Miyara man sang Uplift 1, ini sila mga existing beneficiaries nga daan na sang DSWD kaangay sang yadtong sa idalom sang 4Ps kag walang gutom program. Sila makabato naman sang 2,000 pesos pero one time lang. Tuloy-tuloy lang, we are expecting to have the massive rollout starting next week. Total, sir, people to be covered. Initial list is about 160,000 families. Occidental na All over the region. All over the region. And then more than 90,000 coming from Occidental. So that started July up to December, sir? Yes, ma'am. So that's the uplift. Sa number 7, isa ka high school student ang nakuhaan sa ginasuspetsuhan marijuana. Nagrespondi ang kapulisan sa report sa isa ka eskwelahan sa Barangay Granada sa Bacolod City nga may isa ka estudyante nga nakuhaan sa suspected marijuana Miyerkules nga adlaw. Nagwa sa investigasyon nga nagpatigayon sang routine inspection sa entrance sang eskwelahan ng security personnel kag nakuha sa 17 anyos nga lalaki ang 3 ka mga pakete nga may unod nga 8 grams sang suspected marijuana. May standard nga drug price nga 960 pesos. Na-recover man sa estudyante ang ceramic pipe, gunting kag disposable lighter. Base sa report sa Bacolod City Police Office, gitsabit na sa forensic laboratory ang nasabit ni suspected marijuana para sa examination. Iyara karon sa custody sa Department of Social Services and Development ang among mga estudyante. Sa number 6, 4 ka tuig nga bata nalapakan sang bus sa Escalante City. Patay ang 4 ka tuig nga bata matapos malapakan sang pangunahan nga goma sang Ceres bus nga ilagin sakyan sa National Highway sang sitio Santa Ana Reles sa Barangay Mabini, Escalante City. Alauna 1:30 Miyerkules sang hapon. Nagwa sa investigasyon nga bit-bit sang konduktor ang bata nga lalaki papanaog sa pangunahan nga puwertahan sang bus. Samtang ang Iloy sini ang nag-una panaog ang gudkuwaon ng ilang mga bagahe. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Florendo Fajardo ang hepe sang Escalante PNP nga wala madeparahan sa konduktor nga nagkadto ang bata sa natuo nga side sang bus malapit sa goma. Ang bus ang yara sa shoulder sang dalan kag pabalik o kung nagbalik pawala sa highway kag nalapakan ang bata. Wala makita sang driver ang minor de edad. Nagabiyahen in Victoria City padulong Cadiz City ang amo nga bus. Sa number 5,
ECC sa cell number 4 sa sanitary landfill sa Barangay Felisa sa Bacolod ang ginaproseso pa lang. Iningunod sa hearing kagin patigayon subong nga hapon. Gina-question sa mga environmental groups ang pag-operate sa cell number 4 sa sanitary landfill sa Barangay Felisa sa Bacolod City. Bisan wala pa inisang ECC. Ini ginako man mismo ni Councilor Huber Baez, pamuno sa Committee on Environment sa ginpatigayong nga committee hearing subong nga hapon. Pagklaro sa konsehal, subugod siyang nag-assume ang bago nga administration nag-operate na nga daan ang abong nga cell bisan wala pa sang Environmental Compliance Certificate o kung ECC. Napasa naman sa syudad ang tanan nga mga requirements apang wala pa mahatag ang ECC para diri halin sa DNR. Ginapasiguro sa konsehal nga ila na ini ginahikot kag amuman ang ECC para sa pagbukas ang cell number 5. Samtang yara na sa 1,500 to 2,000 cubic meters ang koleksyon sa basura sa syudad. Apang sadig sa kontrata sa syudad kag sang ice swims, yara lamang sa masobra 800 cubic meters ang ginkasugdan nga kolektahon. Sunod sa ice swims, nagdamo na ang basura sa syudad, ilabi na sa nabukas ang klase. Giklaro man sa konsehal nga sandig sa RA 9003, residual waste lamang ang dapat ihaboy sa landfill apang sa karon mixed garbage ang paghaboy sa ice swims. Ginahaylo sang komitiba ang ice swims nga aksunan ang reklamo sang Barangay Felisa, mayangot sa ginaligar nagaalis ngaw nga baho ikan sa landfill. We have to admit it, pag-assume namon amo gina ang natabo na wala sang ECC. Target magwa ang ECC? Well, according to last time na discussion, may manuguwa ng ECC sang 4 swell pa gani ang 5. But complied naman niya all the requirements? All the requirements ang ginhimo na gani sa 25 hectares nga area sang supposed landfill, may gina-designate na portion by portion with the guwasang berth. But hopefully, magwa ang ECC sang cell number 5. Sa number 4, 10,000 pesos nga assistance para sa mga magagmay nga mga sugarcane farmers nga tuman nga naapektuhan sang peste nga RSSI ang ginapaabot subong nga bulan sang Hulyo. Inisunod sa kay Department of Social Welfare and Development Director Arwin Razo nga nagsapol kay Governor Eugenio C. Lacson Huwebes sang aga. Suno kay Razo, base sa instruction ni DSWD Secretary Rex Gatchalian sa iya, sila nag-collaborate sa gobyerno probinsyal bahin sa ilang paghatag sang assistance sa mga apektado nga mangunguma. Sa karon, sila nagatipon sang datos gikan sa mga LGU, Department of Agriculture kag sa Sugar Regulatory Administration kag bisan pa sa RSSI Provincial Task Force para mapatod kung sino ang hatagan. Suno kay Razo, ini sa idalom sa emergency cash transfer matapos nga magdeklarar sa state of calamity ang probinsya bangod sa RSSI infestation. Target nila nga matigayon ang pilot testing sang distribution sini mismo nga bulan sang Hulyo. It should be validated as our reference document for finalizing the proposal. So do you have a timeline for that? The timeline is based on the instruction by my secretary. We have to do it as soon as possible. So hopefully, while we are currently piloting the uplift assistance, we can also have it within the month of July. At least initial distribution of assistance to our farmers. Small farmers only, you mentioned small farmers. How small is small? We're working with the DA because they have the registry, and what's important, they should be included in the registry of the DA. Sa number 3, mga alkalde sa Negros Occidental naghilisugot nga magpatigayon sang uniform nga approach kontra sa peste nga RSSI. Inisunod sa kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga amuman ang presidente sang Negros Association of Chief Executives. Sunod kay Escalante sa ilang nga pagsapol, ilang gintilakay nga kun ang katubuhan iharap man lang sa level 1 sang infestation o kun moderate pa lamang enzymes nga gina-propagate man sa probinsyang ila pagagamiton. Ang nagapanghangkat diri amo ang jutay lang ang supply nga available. Kunyara na sa level 2 or 3 o kung tuma na ang kahalitan, ilagid pa kamaayo nga maggamit sang chemical nga systemic, madali matapna kag para
tigayon pa nga makarecover ang apektado nga katubuhan suno kay Escalante. Tikang nga ilagi kasugdan santo sa sitwasyon sa katubuhan sa Cadiz City. Nakagamit na sila sang kemikal kag tigayon nga naka-release ang pondo para diri. Sa nagligad sila nga semana nakadeklarar sa state of calamity kag gamito nila ang DRM fund kontra sa RSSI. Tigayon man sila nakagamit sa nga biocontrol nga gikan mismo sa probinsya. Madamo sa proposal ang ilang nga nabaton. Uyag ni Escalante mag-invest sa sprayers kag drones. Yan na-consider Manila ang approach sa probinsya nga natural means. Ang ginaduso nga aerial massive spraying ang yaman na present sa mga big planters kag depende naman sa ila kung uyag nila ang kasubong nga tikang sunod sa kay Escalante. Hindi man nila ito mahimo sweeping, kaya there are areas na minor na ang igo. So, pwede kita ka diretso sa bakterya, no? Pero may ari igo na si Beno, wala na. May ari ganit ko diya tampo farm na ginambalan ko na natapsan nyo na lang itutuan ta. Then we will plant again. No, so sakto naman na siyang approach na depende gid actually no sa mga mayors. But kung i-consider gid naton ang approach ng province. No, actually ang ina-approach na gin-adapt namon was likewise recommended no sang provincial RSSI head. No, na kung severe na, it's either you tapas tutod or try to cure using chemical na systemic. Then after nag-reduce siya, i-ma-introduce kita sa biological approach. Sa number 2, isa pang ikay-empleyado sa City Treasurer's Office ng Bacolod City, ginareklamo nga nagapanukot sang amusement tax pero wala sang may ginaisyu nga resibo. Ginkumpirmar ni Attorney Vanessa Encabo, ang spokesperson sa Bacolod City Legal Office, nga may isa pa gid ka regular employee sa City Treasurer's Office ang ginagdagan sang show cause order bangod sa pagpanukot sang amusement tax nga wala sang resibo. Ining wala labot sa isa pa gid ka regular employee nga una na nga ginreklamo bangod sa amusement tax collection nga wala man sang resibo. Natukiban sang CLO nga parehas lamang ang mga ilimnan nga nagreklamo sa duha ka mga empleyado sang CTO kag parehas man nga insidente ang ginatumod sa mga ini. Magluwa sa duha ka mga ilimnan sa Bacolod nga una nga nagpasaka sang reklamo sa mga empleyado sang CTO. May isa pa gid nga ilimnan ang nagreklamo sa mga natungdan kag parayon ini nga ginausisa sang CLO. Ginatan-aw pa sa karon sang CLO ang records ng Treasurer's Office agud matumod kung ginarimit gid man sa mga natungdan ang ilang ginakolekta o kung wala. Natabo ang insidente December sang nagligad nga tuig. Isa pa gid sa mga reklamo sa mga bar owners sa mga pagsukot sang empleyado sang amusement tax sa ila bisan wala man sila sang aktibidad nga ginahiwat sa among nga tion. Obligado lamang ang mga ilimnan nga magbayad sang amusement tax fee kung may ticketed nga aktibidad sila nga ginahiwat. Samtang ang empleyado naman sa City Legal Office nga ginreklamo bangod sa pagpamalibad sini nga magbayad sa isa ka ilimnan sa Golden Fields Commercial Complex ang nakasabat na sa iya nga show cause order. Yara ng desisyon sa kay Bacolod City Mayor Greg Sataya kung anong ipamatbat sa mga empleyado nga ginareklamo. Mayor nag-issue siya liwat ng another show cause order sa isa ka empleyado ng City Treasurer's Office, of which na-serve naman namon kahapon. So, ang nauna namon na na-servan, may supplemental show cause order, meaning may additional allegations, kag isa pa ka complainant na bar establishment. So, the total of employees na may show cause sa City Treasurer's Office, total now sa duwa na ka-empleyado. Yes, separate, pero meaning nadugangan ang nag-complaint na bar establishment. Pero ang person involved is Duwa again. Same particular magyapon. Yes. Yes. Saan niya tabong sakar? Actually, the same na siya yan. Almost of the same incident at the same time.
Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Isa patay, 3 pilason sa mahulog ang isa ka van nga ginasakyan sa mga empleyado sang Pag-ibig. Ginaligar na dulaan sang preno ang Toyota Hi-Ace van nga ginasakyan sa mga empleyado sang Pag-ibig Fund sa Sitio Palau, Barangay Malusay, sa Gihulgan City, Negros Oriental mga alas 11 kaina sang aga. Sa inisyal nga impormasyon nga nabaton sa DigiCast Negros, isa sa mga pasahero ang napatay kag 3 ang pilason, lakip na ang driver. Sa inisyal man nga investigasyon sa PNP, naglapaw sa dalan ang van kag nagdiretso sa dulhugon nga bahin nga may mga kakahuyan. Ang mga sakay sang van ang ginaligar mga empleyado sa Pag-ibig nga iban gikan pa sa Cebu kag sa Dumaguete City. Parehan pa karon nga ginausisa sa PNP ang ini nga insidente. Kag sa good vibes, bisan naabtan sa pandemic kag online classes lamang, wala ini makapugong sa isa ka medtech student sadto nga mag-rank 3 sa licensure examination. Yaring report. BS Medical Technology graduates in 2023 sa Riverside College si Ralph Jason Tulmo. Isa ka dentist ang iya nga iloy nga si Dr. Janet Tulmo, kag isa naman ka neurologist ang iya amay nga si Dr. Wilson Tulmo. Si Ralph na-inspire nga mangin parehas man sa iya nga amay, gani medtech ang iyaging kuha nga kurso bilang pre-med. Kag napili niya nga sa Riverside mag-eskwela para mapreparahan niya gid ang iya nga med school. Dako nga challenge para sa iya ang online classes ang panahon niya sa college bangod sang pandemic. Kinahanglan niya ka magtuon bisan siya lang isa, pero sa encouragement sang iya nga teachers, na-overcome niya initanan. Like everybody was at that time, limited by the pandemic, that they could only conduct their classes online, and so most of us had to rely on self-study. That if you wanted to learn, if you wanted to train yourself, you wanted to be good at what it is that you're trying to do, you need to go beyond your lectures. And so during the online classes, I spent most of my days doing self-study, learning the materials that was given to me. And my teachers were very inspirational as well. Kag nagbunga ang iyagin pangabudlayan. Rank 3 siya sa March 2024 BS Medical Technology Licensure Examination. Para kay Ralph, dako nga bulig ang training nga nakuha niya sa Riverside College. Subong nga 3rd year na siya sa med school, bag-o naman nga challenges ang iya nga ginaatubang, pero preparado na siya para dire. And Riverside College has a well-established reputation for being an excellent healthcare institution. Which was able to prepare you for that. Oh, definitely. Especially the MedTech program here. The training here in Riverside is, I would say it's absolutely excellent. Gani gina-recommend niya sa mga estudyante nga nagaplano nga magkuha sa medical course ang MedTech nga course kag ang eskwelahan. Definitely. In here, you will learn the foundational concepts of medicine, not just of medical technology. A lot of what you will learn here in college will also be, you'll have to relearn them again in medical school. And at least here in the college, you will be given the time to digest and to understand that information before you are tested with it. So when you go to college, you have a very, very secure base, a secure foundation, and that will help you develop further. Gusto ni Ralph mangin isa man ka neurologist pareho sang iya nga amay. Ang advice niya sa mga estudyante nga naga-decide pa lang kung ano ang kuwaon nga kurso nga mangin honest sa kaugalingon kung ano gid ba lang nga kurso ang kuwaon. Kag kung inigid ang imo nga nagustuhan, kay isa ini kada ko nga commitment kung nakapa-enroll ka na sa imo napili nga kurso. Shout out anay sa ating mga suki, si Marvy Cipriano Aquino, good afternoon DigiCast Nergus, good afternoon Choy Roming, watching live from Silay City. Si Jessery Garucha Hivero, maayong hapon ka DigiCast Sir Roming, watching from Sarait, Himamaylan City. Si Ma'am Gloria Bantigay, good afternoon DigiCast NIR kag Sir Roming Subaldo, watching from Pulupandan, keep safe everyone. Kag si Chris Paduhilaw, hello Sir Roming, watching live from Bangga Lutak, Barangay Narawis, Hinigaran. Kamoy atong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.